Cable Weather Update. Sa balita sa panahon, padayon nga nagahina ang Bagyo Francisco samtang nagahulag inipan na katundan sa Philippine Sea. Sa alas 5, subong kagahon nga weather bulletin, nakita ng sentro sang Bagyo sa 275 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Dala sining kabaskugon sang hangin nga 155 kilometros kada oras malapit sa sentro, kaga pagmadlos nga tubtob sa 190 kilometros kada oras. Nagapabili naman sa wind signal number 1 ang Batanes, kagang northeastern portion sang Cagayan. Lakip na ang Babuyan Islands sa piyag bahin ng southwest monsoon ko na bagat nga ginapabaskog sang Bagyo ang magadala naman sang pagmadlos ang hangin ilabi na sa mga baybayon sa Luzon, Visayas, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental, kag Davao Oriental. Magapabili ng bagyo nga malayo sa landmass o kung sa duta sa Pilipinas. Magagwa ini sa Philippine Area of Responsibility nukon par buwas sa gabi o kun sa Biyernes sang aga. Sa piyagabahin padayon naman nga ginamonitor sang pag-asa ang isa ka bagyo nga ara sa buong sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ulihin nga nakitaan ini sa kalayon nga 2,275 kilometros na sidlangan sa southeastern Luzon. Dala sining kabaskugon sang hangin nga 65 kilometros kada oras kag pagmadlos nga tubtob sa 80 kilometros kada oras. May international name ini nga Tropical Storm Higos.